para manigurado lang, no? Kay tidayin lain ang oras naton ilabi sa mga naga-monitor naton nga mga ka-action from outside the Philippines. Kaya so steady lang kamo dira. Indayan yari naman para maghatag sa inyo sang kalingawan sa subong nga hapon. Pero antes ang tanan, diri kita anay sa aton iya nga lakat sang panahon. Kay base diri sa update nga ginpagwa man sang pag-asa, ang monitoring sa pag-asa with regards sining kay bagyong Bising. Kay ang Pilipinas karon madamo nga may area ang ginpaidalom iya sa tropical cyclone wind signal number 1. Kay bangod iya sa na notice diri or naobserbahan iya sa aton pag-asa nga mas nagabaskog pa ining si Bagyo Bising. So base diri sa may update man sa pag-asa, si Bising ulihin na kit-an 645 kilometro na sidlangan sang Maasin City sa Southern Leyte ukon sa 545 kilometros na sidlangan sa Giwan Eastern Samar. Ang konsini ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 185 km por hora malapit sa sentro kag nagamadlos nga nagalabot naman sa 230 km por hora. Ni ang nagagiho pa na sidlangan sa Human, Sorsogon sa kadasigon nga 20 km por hora. Muling mabatsaga naton kung kaisa nga daw feeling nato nag-aulan man portion diri sa nga Negros Occidental kag Bacolod kay ti may ara sang ginatawag nga bagyo ining si Bising. Diri sa aton ang pinaka gina-monitor sa pag-asa mo ni mga localized thunderstorms bala hindi mapaiway kun kaisa amo na nga nagatupa ang ulan. But anyway, importante nga halong lang gid kita ug nga hindi bala malapit sa ginatawag nga pasmo sa mga ka-aksyon naton nga nagaobra halin iya sa kainitan rason mabasa sang ulan gid ina but make sure naton nga aton iya nga ikaayong lawas mabutang sa maayo la mga kondisyon agud nga hindi kita magbalatian kay ina ang pinakamabudlay. But anyway, ano ba lang mga dapat naton iya mga balantayan sa subong nga hapon? Ay, by the way, wala ko sang basahon nga sulat since Saturday subong. Padala ka muna sa inyo yung mga mensahe karon kay damo-damuon ta ang pag-cater man sa inyo. Sige? Sa unahon danay nato ng aton mga headlines from the national kaya iniblaw pa ni bag-o naman ini nga update in terms of COVID-19 kag positive ini siya no kay ang Glovac isa ini siya ka local vaccine distribution firm diri sa Pilipinas ang maga-partner sa kay Manuel Pangilinan para iya magtukod sa COVID-19 vaccine plan. Kaya ang hambal sang sining Glovac, de medyo kulang pang ilaya. May ara na sila sang teknolohiya kag supplier, pero financial support diri sila medyo naalang-alang. That's why nga maga-partner sila sa kay MVP o kon kay Manuel V. Pangilinan agud iya nga masuportahan ining plano nga pagtukod iya sang COVID-19 vaccine plant diri sa Pilipinas which is dako ang mabulig kon temprano ini siya nga mapatigayon. Kaya syempre nang ang production balasang bakuna di na kita halay pa panglaghap dito sa iban pang mga pungsod para sa pagpangita sang bakuna. Dundumanyo ang sa India to ginakulang sila ang sa AstraZeneca bala nila ginakulang sila kahit syempre gin target or ginuna man nila ang ila nga populasyon. Ang isa pa gid naton kapag istoryahan ining may angod sa palayag sa isa ka member man sang Octa Research Group o mani mga active nga mga research group na nga pagwa gid permi sang statement in terms of mga ginapatuman sang aton siya pungsod nga mga tikang agud iya nga ma-address ining pagsaka sang COVID-19 ma-address ang mga wala dira nagasunod sa mga health protocols na sila ni ay nagapagwa sang statement kag syempre even man ang mga porsyento no ang mga porsyento
decrease, increase, amo na silang ila yung mga target agud nga may balasihan bala ang ato nga government, not just the DOH and other pagid nga mga concerned agencies. At least may other pagid nga pwede, no? Pwede mangin talamdan nila kung ano ang mangin masunod nga desisyon. But anyway, diri kita kay ang isa iya ka member sang Octa Research Group nagpabutyag ini siya sang kabalaka. Wala nang basibla hindi ni maayo ang resulta sang gin-implement nga modified ECQ kay kung ang tawon ang trend sang kaso do palayog nagasaka. Amo na di ang palayag sang isa ka member sang Octa Research, but karon ko na dugang sa inyo ihatag ang detalye. Ang isa pa naton kapag istoryahan, mahilig kita subong sa social media. Wala pa ining quarantine, wala pa ining COVID-19, damo nagid kita yang mahilig sa social media, particular na ang Facebook. So ang aton nga topic sa subong iya nga hapon kay given gid ini, hindi safe sa tanan nga oras ang social media. So ari i-share ko sa inyo ang pila ka mga hindi pwede i-share sa social media account or sa inyo dire tag sa ka social media account. Kay kun ka isa duga ka dala na lang kita balahaw, no? Ang mga hindi na dapat pag i-post gina-post pa naton. Mo pag ning nang ginhalinan man gani di ba sa mga fake news kay tungod iya sa sininga mga hitabo. Oo. Sige, sa aton nga mga ka-aksyon, isa pa gid naton ka topic ining may angod sa aton iya nga ang aton man nga horoscope, no? Ang aton horoscope of the day, aton kapalaran for today. Ano bala ay ang mangin kapalaran naton. Sige, diri kita anay sa detalye sang aton iya nga mga national nga headlines kuman. Kay ginanunsyo diri sang local vaccine distribution firm nga Glovax Biotech Corporation nga magapartner ini sa business tycoon nga si Manuela Pangilinan agud nga magtukod, no? Magtukod sang COVID-19 vaccine manufacturing plant diri sa Pilipinas. So, sudo kay Glovax Biotech CEO Giovanni Alingog, maya na sang teknolohiya kag supplier. Rason nga ang masunod nga himuon amo ang pagmangita sang dugang nga financial support. Ti ang naay nila amuning si MVP Manuel Pangilinan. So ang Glovax nagpartner sa South Korea-based U Biologics Corporation para sa clinical trials sang Korea-made U-CORVAC 19 sa Pilipinas. Kasunod ini sang phase 1 kag 2 trials sa South Korea. Haga dugang pa diri ni Alingog nga plano sang Glovax nga mag-manufacture sang U-CORVAC 19 diri sa Pilipinas sa tion nga maka-secure na sang emergency use authorization pagkatapos o sang clinical trials. Kag target man sang kompanya nga makaumpisa sang construction or pagtukod sang sining COVID-19 vaccine plant antes o kun sa bulan sang Oktobre subo nga tuig ang ang ilang nga pagtansyar diri sang pondo nga kinahanglanon yara sa 7 billion pesos. That's why nga nagapangita sila sang financial support agud yang syempre mapatuman ini, no? For sure may ara naman ni sila sang initial nga fund, pero ang ginapangita nila dugang pagid nga pondo agud nga kun may ara sang or sa tiun sang pangkinahanglanon hindi bala magkulang. Ginasiling gani nga okay lang na magsubra, hindi lang magkulang. Kay kabudlay. Sige, diri kita sa isa pagid naton ka balita sa national. Ay nagpabutyag diri sang kabalaka ang isa ka miyembro sang Octa Research Group sa posibilidad nga
hindi ko na magresulta sang maayo, ining patuman nga Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ sa Metro Manila kag mga kaiping nga probinsya. Kasunod sang na-record bala padayon nga pagsaka sa kaso sang COVID-19. Sunod diri kay Dr. Guido David. Tama pa ka temprano, agod nga magpalayag o kung maghimo abis ang konklusyon, kag pwede pa man nga magabag-o. Apang sa karon, ginaunahan na lang na hambal ni David, nagakabalaka ang grupo kay base wala hindi maayo ang resulta sang MECQ. Kay base diri sa ilaman nga pag-check, no? Sa ilaman nga pag-check, na antes ko nung nagpatuman sang ECQ sa Manila kag iban pa, or mga kaiping sila nga mga kaprobinsyahanan, ang growth rate yara sa 60%. Apang, nagnubo ini sa 20% sang ginpatuman ang lockdown. Ang negatibo naman nga growth rate na obserbahan sa ikaduha nga semana sang ECQ, apang liwat na record ang positive growth rate sa Metro Manila kag mga kaiping nga kaprobinsyahanan sang ginhalugan, no? Modified ECQ. Ang gin-implement after 2 weeks nga ECQ, di ba pa-implement si Presidente Duterte sang MECQ sa Metro Manila or sakop sa sining NCR plus bubble. Tiyan mo rin nalantaw sang Opta Research nga dasig lang gidya kuno ya, no? Nabalik naman ang positive growth rate. So, amo ning ilang nga ginakabalakan. But then, nagaba sila nga hindi pa man ni final, no? Hindi pa man ni final. Ginapabalo lang namon sa inyo nga amo ni ang amon nga na-notice. Amo ning amon nga na-obserbahan. Pero ara gidya gihapon sa aton, no? Ara gidya gihapon sa aton ang paghalong pagsunod sa mga ginapatuman or gina-implement nga protocols agud yang nga hindi magsaka na ang COVID-19 infection. Sige, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:51 na kita. Kag sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon, kay ato naman ipag-istoryahan ang aton topic sa aton FYI. Ano ang mga dapat or ano ang mga hindi dapat i-share sa social media account. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka.
Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyong kaupod, ini si Indayan. And this time, aton iya nga pag-istoryahan ang aton man nga tupiko sa subong iya nga hapon, ining may angot bala, no? May angot sa aton nga mga ginahimo nga kun kaysa wala na naton ka notisyahan nga inagani hindi na pwede nga i-share sa social media. Sinoda ang guilty, pati ako guilty man. 'Di ba? Halos kita tanan syempre may ara subong sang social media, 'di ba? Bangod ini ang ginagamit naton para yang updated kita sa mga nagakahitabo sa aton iya pungsod, nagakahitabo even sa aton iya nga palibot, nagakahitabo nga mga chismis. Oo, 'di ba? Kay man among ko kung kaisa kung may positive ini siya nga bulig sa aton, kung kaysa may negative man ini siya, kaya nga nagaka-cause ini siya sa mga false news or fake news nga ginatawag, or sometimes man ginahalinan sa pag-away sa mga mag-abyan, pag-away sa magpamilya. But anyway, sa mga ka-aksyon naton dira, no, ang aton iya nga topic sa subong nga hapon, inabalang mga pahanungdom naton sa aton iya nga mga kaaksyon sa panahon subong nga pila sa aton iya wala kon kaysa nagatener sa balay, no? Or may times man nga ikaw lang da isa sa inyo balay, no? Inabang mga prone gid sa lalagson sa mga kawatain, sa mga kawatan, no? So dapat kita maghalong-halong. Pila ka mga dapat naton iya nga mga hindi pag-i-post or i-share sa social media, nagapanguna gid ini ang kompleto nga address sang inyo iya nga balay o kung sang inyo man ginatrabahuan, no? Ang personal nga impormasyon nga ini wala dapat ginapagwa sa publiko or wala dapat ginapost sa social media. Ina bangod posible ini nga mangin target sa mga kawatan bangod mas mahapos kanila nga mapangita. Kaga ang isa pa mo man ginagamit sa mga nagahimo dira sa mga lain, may mga malain balasang plano, no? Gina-track nila ang imo iya nga information, gina-check nila kung taga diin ka, kung diin ka nagaobra, kagamiton ina nila nga pang kung kaisa pang pamahog sa imo. Yan. So dapat maghalong kita. Ang ikaduha, full birth date, no? Kung ginbutang mo sa imo nga social media account ang birth date nimo, subong man ang iban pa nga miyembro sa imo nga pamilya, mahimo nga mabutang sa peligro ang imo nga personal kag financial security. Nga ina bangod do pareho kala na nga naghatag sa nagakaigo nga impormasyon
para mabiktima sang identity theft. Magluwas pa sini ang imo nga birth date, pwede nga maging password o kung PIN nga mahimo gamiton sa mga kawatan para iya nga ibuksan ang imo nga mga personal accounts. Subong man likawan nga mag-post sang telepono dira o kung imo man personal nga mobile number. Muna usual ang mga ginagamit mga password ang ila iya nga mga birth date. Syempre nang amo nang pinakahapos, di ba? Kay syempre sag ulo mo imo ang petsas ng imo nga kung saan ka ginbunag. Tiyan mo nang ibutang mo man, which is hindi gali pwede. Kay kung ibutang mo dira sa imo man nga social media, kag amo na gali ang imo nga PIN, no? Ang imo nga PIN sa imo dira nga mga accounts, possible ma-target kagid, no? Ma-target kagid sa mga kawatan. So dapat halong-halong kid. Ang ikatatlo, relationship status. Kung in a relationship ka man o kung hindi, okay na nga hindi na pagpahibalo sa publiko. Tandaan, yara ang mga stalker kag anytime mahibaluan nila kung single kaliwat, posibleng mahimo nila ini para iya nga kung may ginaplano da sila nga mga malain nga mga buluhaton, ila ginabantayan ka lang da nila. So dapat halong-halong sa aton iyang mga ka-action, not just nga nag-post ka da sang imo iya nga relationship status kung kaisa may wala labot sa mga stalker abi or naman nagabantay-bantay lang o lipay-lipay kay tungod nga single ng ilang nga crush, pero hindi lang na may other pagid ni siya, may other pagid ini siya, may kun kaisa nga syempre ma-notice pala nila nga single ka na, kag na-check na nilang imo nga background, ay single na siya, meaning wala na ni siya sang wala na sang somebody nga siya maka bulig sa iya in time nga magakinahanglan siya sang somebody, no? Kaya kung may nobyo-nobya ka, lang may maupod ka pa iya. So amo na dapat likawan man iya naton, not just nga gusto lang naton iya nga mangin private man ang naton iya nga relasyon, hindi lang nagali, no? Dapat man naton tandaan nga may ara gid iya sa mga tawo nga may malain nga plano. Nan ginabantayan lang ang aton man nga giho kung ano dang gina-post naton sa aton iya nga social media. Ang ikaapat, ang apelyido sang inyo iya nga nanay. Inigali, isa iya ka special information nga sama-sami sabat ini sa mga security questions sa madamo nga mga sites. Diba kung magsulod kita kun kaisa sa mga website, may pamangkot na sila para iya nga ma-remember nimo ang password nimo, or ma-retrieve nimo ang imo account. Mangkot na sila anong imo nga paborito nga pagkaon, sino ang imo nga first best friend, diba mo na nga mga pamangkot, or sometimes naman ano ang apelyido or ano ang maiden name sang imo iya nga mother, wala ka kahibalog binutang mo mandara, no? Sometimes gali hindi man na ginapamangkot sa mga credit card companies, wireless service provider kag iban pa. So dapat maghalong kita, no? Importante, mas maayon di na lang pagbutang no? Di na lang pagbutang. Ang iban gani ginapang shortcut na lang na nila. Ang iban ang ilang nga mga name gasuli pa. Hindi ko pa may mabasahan kun kaisa. But anyway, ang next, current location. Maka kanami di ba tuod nga kadira sang location tagging feature sa pila ka mga social media sites, pero mas maayo kag dapat naton gali nga tandaan nga hindi ini safe sa tanan nga oras. Kay suno sa mga eksperto, mas maayo kung hindi na lang pag i-reveal ang current location nimo sa kada pag-post sang imo iya nga status. For example, airport o kung vacation destination, bangod pwede ini nga magahatag sang hint, no?
magahatag sang hint sa mga kawatan nga wala ka sa inyo yang nga balay, kag pwede sila nga magsalakay or sudlo nila ang inyo nga balay. Kaya tinaabot nila nga ay wala to sa gali. Ay, sulugoon lang to gali nila ang ara to. Ti, kung ang sulugoon, hapos naman intuon, ti, sulod gid ang inyo nga balay. Ang ikaanom, travel o kon vacation details. Bisan ano pa kita ka-excited sa bakasyon o kon travel, likawan nga i-anunsyo ini bangod kon wala sang may mabilin nga tawo sa inyo balay. Kay balo ka na kung ano ang masunod nga hitabo. Hindi ka gani makasiguro bisan tupad balay mo lang, di ba? Di mo mapiho kung sila ang masaligan o kung hindi. Ayhan pa sa pag-post mo dra sa social media nga mas madamo nga tawo ang makakita. Suno bala sa mga pulis, ang isa ko naka-social media account, ginagamit sa mga kawatan para iya mag-atake, bangod nga mahapos nila mahibaluan kung sino ang ila nga potential victims. So, dapat halong gid kita. Ang ikapito, lane ticket o kon boarding pass. Hindi man wala na hibaluan sang kadamaan yang pag-post nila isang litrato sang plane ticket o kon boarding pass. Nagahatag ini sang impormasyon sa iban nga tawo. Subong man, agud iya nga mag-uhon o kon ikansilahon na ang imong nga booking. So, may mga kilala da sila gali kag kontra kaya nila. May tendency nga matawag to sila sa agency kag ipa-cancel ang imong nga booking. So, amo ni galing mga dapat naton tandaan. Ang kinahanglan na nila, magkadto sa website sang airline, i-click ang manage booking, ibutang ang imo nga impormasyon kag good luck na dayon sa imo. Bye-bye na lang subukan na lang nga na-cancel ang imo yang plano kung tani nga pagbiyahe kay man may naghingabot na sang imo nga plane ticket. So dapat maghalong gid. Ang ikawalo na balang pag-share sa nimo kag sang imo yang mga or sang bata sang imo yang mga friends. Bisan gusto sang kada yung mga ginikanan nga mag-share sa mga pictures sang ilang mga bata dira bangod inablang makayuhum ka, inablang di ba malingaw ka pag balik-balikan dira ang ila yung mga pictures, no? Pero hindi pagid gali sa gihapon manami nga kung sino-sino lang ang nakakita sini kay sigurado, no? Sigurado gid nga bala gamiton, no? Kay may tendency or dapat isiguraduhon man sa mga ginikanan nga naka-private ang profile. Kay man may pila sa mga aton syempre sa mga iloy dira bala or sa mga ginikanan nga ginahimo yang nga profile picture ang ilang nga bata. Pero maghalong kita kay basi posible ini nga gamiton sa mga may malain bla sang plano kangay abisang pedophiles nga dako ya nga paandam or dako nga peligro para sa mga kabataan. Likawan ang pag-post sang partial o kon totally naked photos sang inyo dira nga bata, no? Online kag subong man ang ilang nga pangalan. May ara kon kay isa nga di pa post lang bala. Hapin pag nagapalaligo na ang mga kabataan, sometimes gali ginagamit ini siya. Ginagamit ini gali isang mga may lain sang plano, no? Agud iya nga basi bla pang baya na nang ginasento nila kung kay sino kag ano tawag naman mga basta in terms of do ka mga sensitive na balang mga bagay. So dapat halong-halong gid. Labi na gid ang pag-post sa mga
At bata na iya mo kay tendency usual ginaya mga kabataan di pa uba lang na iya dayon sang bayo, di pa uba sang ilang nga short kag kung ga ilabi na gid ko magpaligo di ko mapicturan mo daw makuhaan mo dira sang litrato i-post mo na sa online namo na ginapanumdum kay basi bala may mga pedophiles no gamiton inang mga pictures kag kun isend kung kay sin-o didto dapat maghalong gid ang ikasyam no? Ang ikasyam, kung nagaisahanon sa inyo balay. Hindi dapat mahibaluan sa inyo dira mga or sa iban nga tawo nga ikaw nagaisahanon sa inyo balay. Kay, di wala kita kahibalo, tubtubla diin ang malabot ya sang social media, ilabi na gid sang Facebook. No? Wala kita kahibalo nga ang aton gali nga gin post, gin ano na to, gin save na to. Dason gin-share naman dito sa pihak. Uy, ang ila to nga no, sirado to gali. Lapit lang ni sa aton. Hiya mo tong aton ni target. Tayo amo na nga mga plano sa mga kawatan. Dapat halong-halong kin. Ang ikanapulo, inappropriate photos o videos. Ginasiling bala nga pwede nga ma-delete, di ba? Pero wala kita kahibalo kung sino ang nakasave sad to. No? Mahimo nga gamiton ina nila batok sa imo. Kung kay isang mga litrato dira nga for example mga litrato nyo sa nga imo dira nga mga barkada, no? Imo nga mga boyfriend girlfriend, mga ex mo na bisubong, kasi bala may tendency nga may lain sila pa sa plano para balusan ka or kung kay isang mga abyan ng kunutuod o gali lain ang plano nan kapin pa kung mag-away na kamo baw ang mga video ninyo kag ang mga photos ninyo amo yang gamiton nila pangguba sa imong ngalan. So dapat halong-halong. Ang ika-11, mga reklamo mga reklamo sa trabaho o kung sa inyo nga boss na walang hindi naton malikawan nga stress kita sa trabaho natural lang na kay syempre basta mga ulobrahon gani bisan ano pa dira nga mga ulobrahon basta ulobrahon makapoy ka ginaya mas stress ka ginaya dugangan pagid abi nga ginaakigan ka or ginahambalan ka dira sa mga masakit nga tinaga sa imo nga boss or sa mga nagapaboss-boss tiyan mo ng budlay, 'di ba? Ikaw naman iya nga ginhambalan lain buot mo di pa post ka imo iya. Ti syempre ma-reflect na siya sa kompanya. Si kompanya mahuy-an na iya sa iban nga mga nabalang number 1 na nang sa mga gusto palang mag-apply kung tani sa imo iya nga ginatrabahuan tinakita nila nga nag-amo ka na nga post mambal na sila ay cancel hindi na ko di mag-apply kido kalain gali isang ilang nga management ang isa nila kaupod amo ning ginareklamo di ba kag ang isa pa ang ining mga complaints sa trabaho no mas maayo nga kita na lang, 'di ba? Mas maayo i-share dira sa imo nga i-share dira sa imo nga mga sa mga nakarelate man i-share sa imo nga upod na lang sa trabaho. Okay, hindi gina yung malikawan kung kaisa nga nablang maglainay kamo sang buot tungod man sa pila ka mga ulubrahon, di syempre kapin pagid kun time bala nga pressured, no? Pressure ka mo, no? May ginalagas abi butang diri sa amon, no? Diri sa amon for example, may isa ka breaking news, no? May isa ka breaking news si Inday Ann ti ginsugo sang amon nga boss, sang amon ding head. O sulatin nila na hingagaw. Ti si Inday Ann wala bala tungod nagloading si internet, wala agad-agad na na tapos or wala agad-agad na post kay breaking news. Nangakig si boss or si head, nangakig. Di usual di ba kung mga amo nga senaryo, malain man ang imo nga malain man ang imo nga pamatsyag kay nga agad akigan kaya bisa naghatag ka na sa rason nga di mo ni ganing natabo kay naga-loading di alangan pilito mga muna nga mga senaryo. So dapat ang mga muamo na hipsan to na lang na kay
hindi lang kita, no? Hindi lang kami diri, no? Hindi lang kami diri ang naga-struggle man sa mga amuna nga senaryo, even other nga mga company, no? Bisan magagagmay or dagko nga mga kompanya nag-agigid sa mga amuna nga mga sitwasyon. Kaya hindi na mapapaiway mo pagkatapos sina goods naman lang na dayon, di ba? Goods naman lang na dayon basta nabalaan mo. Kabalo ka lang magpangayo sang sorry. Di ba? Hindi man imo masala, may rason ka man, ngayo ka na lang nga daan pasensya, na? Kay amo na gani given nga nagatrabaho ka, nagapang-empleyo ka, di ba? Bisan gani ikaw ang tag-iya, ikaw mismo mag-insyende man, maghangop man sa imo yang nga mga empleyado, di ba? Kay para nga mangin smooth man kag ti makabulig pa na sa inyo iya nga kompanya. So, dapat, amo ni no, sa aton nga ka-action, sa mahilig dira mag-post, hagan-hagan na ina, tubtub nga madula, okay? Mga post bala, mga complaints, angot iya sa inyo nga trabaho, angot sa kung ano pagidra, even gani, not just sa trabaho or sa inyo nga mga boss, even sa inyo nga mga relasyon, no? Even sa inyo nga mga kontra dira, kahit ang sa social media, damo ko ni may nagakalakitan bala, no? Damo ko sinisang mga nagkakakitaan ng mga social media accounts. Nag-post. San o ka pa mabayad sang imo nga utang? Hulton mo pa nga ilawag, ibutang ko di ang imo nga pangalan? Naman lang nga mga post. Ang iban pagid. Ano pa ng mga, ano man. Ang nang ginalibak bala? Ginalibak siya, no? Sige, halang na po panglibak sa akon. Hindi ka gani, ka ano sa imo nga pamilya, da amo ako, hindi ako galingon, nang imo nga ginahilabtan, no? Mga mo na nga mga post, kisa makayuhom ka, pero kisa ano kalain gid no? Kalain gid nga, amo nang ina nga ginapang post. Ang mga tawo, ang nagalantaw sa social media, ginahimo na siya nga kaladlawan, pero, balang, after sina kung ma-post mo na inang hitabo, diba do ula naman lang dayon, do kung ang natabo is nagtrending ka lang kadali, pagkatapos sina wala na nan. So mas maayo do pareho man na sa aton iya nga kaakig bala nga naakig ka sa subong may mga inoras, pagkaligad sang oras nagkalma ka na, nagtawhay ka na. Nan. So, murang pensaro nato, no? Madalong-dalong naton nga pagpamensar antes kita mag-post sa mga bagay-bagay sa social media. Kay siling gani, ara sa tao ang pagkontrol para iya nga makuha niya ang advantage sa sining social media kay kun hindi ka kay balo mag-control, tendency sina puro gida negatibo or disadvantage ang imo ya nga makuha sa social media. Masiling ka na lang nga naghimo pa kun isang account man nga na discover pa ini man. Dog hinulusod kay sa imo kagalingon. But anyway, amo yan to sa aton yung mga ka-action sa aton yung mga tagpalamati ang aton nga FYI. Ang aton nga topic sa subong hapon, kabay nga nakabulig ina sa aton nga mga ka-action. Sa akon, kag sa inyo man. Ay for sure, tanan kita nagagamit sang social media. Manggagmay lang gani, may social media account na. Sige, 2:22 na kita Action Radio Philippine Standard Time. By the way, mayong hapon dira sa may hinigaran sa ilan ni Taminda kay tumulo kag kay nung tutong para dasla ko sa may hinigaran ho. Mayroon nga pag-monitor sa inyo. Kag halong-halong lang. 2:23 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action para sa first part sang aton nga horoscope. Bakit kailangang magpabakuna?
Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live kay Action Bia Jonathan para mayong hapon din sa imo. Kay Sir Alex Montasa, good afternoon. Gisa Tababa Garcia naga-monitor dira sa Mayman Silingan. Kay Mario Bacauco Irad, mayong hapon action-an. Yari kami diri sa La Carlota naga-monitor. Thank you so much. Sa kay Ma'am Christine de Benegracia Umilig, thank you so much for the 45 stars. Salamat gid kag mayong hapon dira sa imo Ma'am Christine. Kay Sir Manjo Arnejo, mayong hapon. Edsel Delmar, happy Saturday everyone. Number 1 very best station that people loves to hear every day. Rely gives fun and joy. A very informative station in Cebu always. Ay, naga-monitor dira sila kuno sa may sitio Kamansi sa Mabulo, Cebu City. Shout out niya lang to Singles for the Christ Central 1A Mabolo. Sige, salamat. Sa kay Jules Batalyon Maglantay, almost 18 years ko nga nagapamati isang This Is My Life. Oh, salamat gid. Pa-shout out ko do. Jules Batalyon Maglantay, salamat gid for 18 years na nga pag-monitor, pagpamati sa This Is My Life. Kay Ricky Serino, good afternoon. Lantaw sila ko sa my Facebook Live. Salamat. City of Pasalamat, Barangay Araal, going to Moises Padilla. Si Sir Alex. Si Mark Valentin Libuon Villamar, good afternoon. Watching from San Simon, Pampanga. Salamat, Sir Amor Malayang dira sa may La Carlota. Good afternoon, good afternoon man. Hagimat La Carlota. Okay, sa kay Andro Mangilan Villarosa, good afternoon. Si Sir Alex Fuentes, mayong hapon. Nolinda Auditor Lapos Aguirre, mayong hapon. Subong man sa mga nagapamati sa imo program. God bless. Salamat. Joseph De La Cruz, good afternoon. Nagalantaw siya kuno sa
Facebook Live. Salamat gid kay Elmer Itones Regalado. Good afternoon man. Naga-monitor sa Latex Market Fairview sa Quezon City. Kay Wendy Mora Amores Artigosa. Good afternoon man. Nag-greet niya lang ko no sa may igmayaan kag si Mama niya kag ano man pala sa kinabungwan. Kag sa mga family Artegosa, Costan, kag sa mga magulang ko, nag-greet Teresa Artegosa sa barangay Igmayaan. Sige, salamat! Ma'am Cory Vidaha, nga nag-monitor sa Kuwait. Sir Merily Oligo, nag-live viewing. Danny Boy Bakiano, good afternoon man. Helen Marfield, good afternoon. Kag salamat, gid. Sir Ambrosio De Vera Deliera, good afternoon. Sir, si Ma'am Yvonne Boucher, good afternoon. Thank you so much for the 50 stars. Kag syempre sa mga Energy Fans Club members, sa ila dira ni Sir Noel Amar, sa ila man ni Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, USA, sa kay sino paged? Ila ni Dennis Tibor Roma sa may Richard Tibor Roma sa may San Enrique, si kay Regentan Villalon sa may Manapla, si kay Anthony Jones Havillo Ceblano, dira naman iya sa may Kawayan, sa kay Sinupagen. Sa kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Taam Saboso, good afternoon. Sige, mayroon lang ang pag-monitor sa inyo tanan. Alas 2:33. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Indayan. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Mila Milyaria Sapol. Nag-monitor sa kuno via Facebook Live. Sa kay Dinatuman. Sa kay Anthony Jones Havillo Ceblano, nag-monitor ko no via Transistor Radio. Upod kay Lola niya, gwapa-gwapa, hubinon pa. Lola Gabing, kag si Mama. Sino ang ngalan ni Mama mo, Anthony?
Ha, wala mo drigin butang. Kay Lola Gabing nang ang imo yagin butang nga pangalan. Sige, mayroon na nga pag-monitor sa inyo sa may Banwa sa nga Kawayan. Nagapamiho-miho. Nagapamiho-miho sa subong iya nga hapon. Samtang nagapamati sa This Is My Life. Okay, by the way, ngayong hapon man dira sa kay na nga Dayan, dira sa may syudad sang Kabankalan. Mayroon na nga pag-monitor. Si Marianita Galiho. Si Nanay Marianita. Ang ngalan sang Iloy, sang matahong nga Iloy ni Anthony Jones Havillo Ceblano. Sige, meron na nga pag-monitor sa inyo. Alas 2:34 na kita. This time sa aton yung mga ka-action standby para sa aton nga horoscope of the day aton na kapalaran for today. Unahon naton ang mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Satisfied ka sa imo pagkatawo. Feel mo ang is or ang kahapusan, katawhayan sa imo iya pangabuhi. Mangud nga malipayon ka. Damo ka sang pagapilian sa mga plano nga pag-travel, kaupod ang mahal sa kabuhi. Panahon man para iya nga hatagan mo naman sang tion ang imo iya nga love life. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 22. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Amo gina kung ang kapalaran ko no always nga daw ginahampangan ka bala, ha? May mga tao ka nga ginakainitan, amo pa na ang mas magalapit pagid sa imo. So dapat humility ang ipangibabaw, Taurus. Natural lang na kami mga tao gid nga kon kaisa, lang hindi naton gusto nga makaupod ginapaupod man sa aton sang kapalaran. But anyway, isa lang na kabigo naton nga isa ina ka test na sang aton iyang pamatasan kung ano ang ipakita naton sa sinang tao nga hindi naton nanamian ang batasan. Sige, sa mga Taurus, lucky numbers 23, 46, 39, 51, and 15. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Wonderful ang kada kuno tinion sa imo iya or kung kaupod nimo ang imo nga special someone. Pero sa mga Gemini, halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Gemini, lucky number 53, 46, 39, 12, and 22. Fuchsia pink is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, tanan nga ginahandom mo sadto. Palapit mo na lang malamot sa karon. Magpasalamat sa mga nagabulig sa imo. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 46, 39, 15, and 51. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yara sa imo sa karon ang mga madamo nga bagay. Gani ipangibabaw ang mga reasoning para iya sa husto or para mangin husto ang imo iya nga mga desisyon. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 21. Cobalt blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Oy na manami ang resulta sa imo dra yang
negosyo, flower shop business, kag sa karon ti mangin ang imo wala nga alagyan, ang imo ginausoy nga alagyan mangin manami man pa sa patag-abi sa nga paghigugma oy mangin colorful man. Congratulations in advance sa imo dira Virgo. Sa mga Virgo lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 55. Tangerine is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Kag-amuya to ang first part sang aton nga horoscope. Mayong hapon man dira sa kay ng Joy, sa kay ng Kapid, kay ng Larry, kay ng Norlin, kag kay ng Christine. Kag sa Florentino family, dira sa barangay Haba sa Manwasang Candoni, oy kag diri pagalios sa may barangay Tangog. Kay ng Arlene Barangan kag kay Nalitiloy. Mayong hapon lang dira sa inyo, kag mayo lang nga pag-monitor. And also, buda mo naga-monitor sa may sa may DSB sa barangay Pandanon DSB sa kay Miss Christine Minyas Villalobos o taga ka si Manwa si to Romulo Bata taga DSB man ni siya ko nagapag-monitor man sa inyo. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik para pa sa mga nabili naton nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng zen. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na.
Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida.
B. Bawal walang mask ay Time, alas 2:48. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Si Sir Alex Montesa, welcome Ma'am Vanessa Mayo. Nagapumangkutanay sila nga duha. Si Ma'am Vanessa Mayo naman, tika dito sa ila sa Minnesota, USA. Alauna 44 sang kaagahon pa lang dito sa ila. Nag-party to siya kuno. Sige, marang mayo lada nga pag-monitor sa imo Ma'am Vanessa Mayo. Nagatamyawan na sila nga duha ni Sir Alex Montesa. Sige, kag si ginatamyaw man gali ni Sir Alex Montesa kuno si Ma'am Kelly Jelly kag si Ma'am Leda Zamora Yamagishi sa Tokyo, Japan. Sige? Dili na kita para sa nabilin pa naton yung mga horoscope of the day. Sa iluhan nato ng mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yara sa kamot mo ang madamo yung mga eksperyensya. Gani in demand ka bangod sa imo yung mga skills. Sa mga Libra, lucky numbers 46, 53, 29, 13, and 31. Crimson Red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Enjoy ka sa imo yang mga handong na Okay. Okay. Sige. Sa mga Scorpio dira, enjoy ka kuno subong tungod nga sa imo yang nga mga handom nga mga kaayuhan sa kabuhi. I-enjoy ini maupod man ang imo nga mga mahal sa kabuhi. Nami kuno kung may upod ka mo, while gina-enjoy mo ang imo yang nga mga handom nga gusto nimo malabot sa ulihi. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 49, 55, 11, and 36. Caramel brown is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, ang imo nga handom imo maangkon. Magpakabakod lamang bangod hindi man ini nga dali-dali. Isa lang bala kapisok sang mata ara na dayon. Kinahanglan pa nimo iya nga mag-agi sa mga kabudlayan. Basta magpakabakod lamang. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 22. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, malipayon ka sa karon. Bangod, nakitaan nga nagaugyon sa imo ang kapalaran. Subong man Capricorn, nation or ini ang tiyempo para iya nga makabangon ka sa imo dra nga mga problema. Makakita ka meaning sa mga solusyon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 36, 29, 51, and 15. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, bugos ang imo yang nga pagkatawo. Bangod sa suporta nga ginapakita sang pamilya. Ikaw mismo makuha or maangkon ang kadalagan kung mangin porsigido. Sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 46, 59, 11, and 22. Turmeric yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, malipayon ka sa pag-share sa imo yang mga blessings. Gani hindi makatingala kung mas nga magatibong pa
ang tanan nimo nga resources. Kay man kun ang ginasiling na bala nga kun damo ka gani kuno may ginhatagan, mas doble pa dira ang ibalik sa imo. Yan. So hindi ka na dapat manibag o papahises. Kung na ang imo yang nga mga resources sa karon ang mas nga naganami pag-iit. Bangod man ina sa imo iya ginapakita nga pag-share sang imo nga mga blessings. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 47, 49, 55, and 11. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. This time, updating nyo ko anay para sa aton nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, pabalik diri sa aton na program, alas 2:57 na kita. By the way, happy birthday dira gali sa kay police, ano na ni sa major or captain? Okay, Police Major, ari kali nakabutang. Police Major Wilfredo Binuman Jr. dira sa may Valladolid PNP. Happy birthday dira sa imo, sir. Kabay nga hatagan ko pagid sang dugang nga kusog kag kabako. Ambal pa ni sir. Sir Police Major or Police Captain ini siya. Police Major na subong mo. Si Sir Elmer Bonilla. Ambalya. Happy birthday sa Mayor sang Bacolod sa year 2038.
Joke lang na. But anyway, sa liwat, happy birthday dira sa imo, Sir Binoman. God bless kag hope nga maglawig pa kag di syempre ang imo yang serviceman dira sa Valladolid or sa kung sa diin ka man for future nimo nga mga assignments. Dili kita anay para sa aton man nga Bible verse. Aton Bible verse of the day gikan sa 1 Corinthians chapter 15 verse 24. Then the end will come when he hands over the kingdom to God the Father, after he has destroyed all dominion, authority, and power. Sa aton yung mga ka-action, dili kita anay para sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat gid sa atong mga ka-action kanagupod sa panibagong nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa subong iyang nga adlaw sang Sabado, Abril 17, tuig 2021. Sa liwat, ini naman ninyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,